This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Nakahibalo bala kamo nga may isa ka Bacolenia ang nag-rescue sang linibo na nga mga layaw nga ido kag kuring kag karon ginakabig nga Shiro hindi lang sa Pilipinas kundi pati na sa Asia. Aton siya nga kilalahon sa sining nga episode sang Baganihan. Ang iban sa aton makakita pa lang sa mga layaw nga ido sa dalan nagapangita na sang iban nga alagyan agod malikawan. Kung magsugod na taghol kag saruso, hindi ka nakabalo kung madalagan o kung mapiyong na lang. Ang masubo pagit kay madamo man sa mga kaso kung sa diin ang layaw nga ido ang ginatudlo kabangdanan sa aksidente sa dalan kag paglapta sang rabies. Gani sang 2018, isa ka anay bank employee ang nangisog nga magsugod sa pagtatap sa mga stray dogs sa Bacolod. Ginlunsar ni Malu Perez ang Potion Project. Sa pagsugod pa lang sang ila organisasyon, ila ginluwas ang 48 ka mga nadakpan nga mga layaw nga ido nga hana na nga patyon sa Bacolod City Dog Pound. Fast forward to 3 years now, so we just turned 3 years old so October 12. We now have 2 shelters, so one is here in Bacolod and then one in Bulacan. We have rescued close to 2,000 dogs and cats. We've rehomed almost 700 already. We currently shelter almost 500 of them. Base sa City Ordinance 184, kung mapaslawan ang isa katag-iya sang ido o kun kuring nga makuha ang iya hinuptan sa dog pound sa sulod sang napulo ka adlaw, pwede na ini ipa-adapt kag posible na nga ma-terminate o kun patyon paagi sa mercy killing. Gani importante ang responsible dog ownership. Dapat wala ginapabayaan nga maglayaw ang hinuptanan nga ido sa dalan. Ini man ang isa sa ilang nga ginakasakuan ang mag-rescue sa mga ido sa dalan. Pero hindi ko aware amo nagalikalain. Not until I started Potion Project, not until I set foot at the Bacolod City Pound, not until I received messages from people all over the Philippines na amo nagalatabo gali. So, I will not lie, it's very, very exhausting in all aspects. Kapag kapoy, siya physically, emotionally, mentally, financially, of course, because imagine just having to sustain one dog is very costly already. May masobra na sa 2,000 ka mga ido kag kuring ang nabuligan ng Daymalu. Isa na diri ang aspin nga si Bato nga na-rescue sang grupo sa Dalan Lacson. Sino ba lang magpensar nga amo sining hitsura ni Bato sang una? Subong amo na sini siya. Durak gid ya churaya. That's why giba pangalanan siya Bato. He used to be a very, very shy dog because siguro to tao man sila batsyag man sila uya. Ngayon do wala gid ko balahibo. Biktima naman sang hit and run sa barangay Mandalagan ang aspin nga si Art. Nautod ang isa niya katiil sang mabungguan siya sang salakyan. Gani gindala siya sa shelter kag ginpabulong. Regular stray sa Art District and then na hit and run siya gin-report sa akon. Bisan may diferensya, naga-enjoy si Art upod sa 130 na tanan ka mga kaupdanan niya nga ido kag kuring sa shelter. Nagadamo ang nagaupod sa kausa nila ni Malu. Ang iban sa ila nagabisita kag naga-volunteer sa shelter sa barangay Mandalagan. Ang pet enthusiast kag overseas Filipino worker nga si Maria Christine Santander ang naga-rescue man sa mga kuring nga layaw sa pungsod Qatar kung diin siya nagatrabaho kaupod siya nga bana. Nalipay siya sang makitaan ang mga nabuligan nga kuring kag ido ni Malu. Gani may dala siya nga mga sako sang dog kag cat food para ibulig. Kanami sa feeling nga wala ko kumbaga blado hindi ko alone sa akon nga passion nga someone out there naga-care nga hindi bala bugat man amo na actually ang feeling namon kisa mo kung naga-rescue kaga-feed ka do feeling mo bala do ikaw lang ang ga-care pero knowing nga may mga amo ni may shelter
kanami sa feeling. Even if there's just at least one person who believes in my advocacy, even if there's just at least one person na naghambal sa akon nga na-change ang life nila tungod sa ginaobra ko, that's more than enough reason for me na padayon lang balagyapon. Kanami pamatian na may Wala sa gihapon nagakawadaan sa mga ido sa City Dog Pound. Kay man, mahiyara sa gihapon sa mga nagapabaya sa ilang mga ido. Ganyo po sa pila pa ka mga pet clubs kag pet enthusiasts na amat-amatan nila nga ma-rescue kag ginapa-adopt ang mga layaw nga ido kag kurings nga yara sa death row. Pati ang pasilidad sa City Dog Pound, ginbuligan man nila nga mapakaayo. Ining dog pound sa Bacolod sang una, subong amo na sini ang hitsura. I also get bashed by breeders, I get bashed by people na nga gasigi bulig sa mga ido kag kuring nga mga damo tawo kag kinahanglan bulig. So it's exhausting to be honest, but for me, being able to see the animals alive, patay na sila tanan subong because majority of them were supposed to be killed by gunshot in the pound. But looking at them now, alive, happy, just full of gratitude, bala na mo na every time magabot to diriya, hindi na mapuslan ako kay tanan sila bala do manugid bala si Imos. Bisan ginakulang man sa pondo, halos personal na nga kwarta ang ginagamit ni Malu para mapadayon ang pagsagod sang masobra 130 ka mga ido upod na mga kuring sa natukod nga shelter. Kada gabi, nagalibot man siya sa mga dalanon agud bisan paano mahatagan sang dog food ang mga ido nga iya makitaan sa dalan. Bungod man sa dedikasyon kag daw hindi matupungan nga pagpalangga ni Malu sa mga hinuptan, siya ang isa sa mga ginkilala man nga Young Shiro of the Year sa 12th Asia CEO Awards sang Oktubre. Malu Perez, founder Caution Project. It's an affirmation na I'm doing the right thing. You know, the fact that you're being attacked or the fact that you're being bashed is a good thing because that means you're standing up for something better than just being complacent or wala kagid may panindugan. So the recognition was really very timely because it was also a period of time na I was very, very exhausted. Sa bulig man sang nagkalain-lain nga sektor, mga government kag private institutions nagalaom siya nga mabuligan kag mapangitaan sang balay ang mga layaw nga hinuptan. Paagi sa mga advokasya sang Caution Project, nagalaom siya nga mapahaganhagan ang mga problema nga sarang matuga sa mga layaw nga ido kag kuring. Para kay Malu, hindi naman ginakinahanglan pa ang magtinudloanay kag magbinasulay agud masolusyonan ang problema. Ang very key gid na points, support from the government, massive spay and neuter and vaccination drives, adoption and education gid. It all boils down to education. When people are educated, tanan mangita ta pamagi para mabuligan tani sila kasi nakahibalo kamo bala nga sang 2019 naglabot na sa 12 million ang mga layaw nga ido kag kuring sa Pilipinas suno man sa Philippine Animal Welfare Society. Linibo sa mga ido ang ginapatay sa mga dog pound. Iba nagakalamatay sa balatian, aksidente kag gutom, ilabi na karon nga may pandemic. Hindi sila tanan masarangan i-rescue ni Malu o konsang Caution Project. Tanan kita may responsibilidad kag may obligasyon para hindi ini maglala. Responsible pet ownership ang isa sa mga yabi para mapahagan-hagan ini. I think the realization that I was able to change lives. Ayun, at the end of the day, hindi sila mga bagay, may kabuhi, mani sila. So, for me, dako na factor na this advocacy really gave my life so much meaning and sense of purpose. Tandaan, ang mga tawo makapili sang ido nga luyag niya nga alagaan, pero ang ido hindi makapili sang tawo nga magatatap sa iya. Kag ang ido lang ang makapalangga sa tawo sang sobra pa sa pagpalangga niya sa iya kaugalingon. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.